Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Apatanan ka mga persona na nakip na diri ang duha ka mga mastermind sa natabo nga pagpangawat sa kapin sa 3 milyones pesos nga balor sang kalamay nga ginpangawat ang pasakaan sa kaso ng qualified theft kag carnapping. Sunod sa mga driver, anay mga kaupdanan nila sa trabaho ang mga mastermind. May report si Nico Delfin. Wala sang natabo nga pagpang-hijack sa mga ginaligar armado nga persona sa siyudad sang La Carlota. Iniging klaro ni Police Lieutenant Colonel J. Malong, hepe sang Bago City PNP, matapos ma-recover ang kapin 1,000 nga sakos ang kalamay nga gindala sa mga driver nga sanday Michael Orien kag Judith Arsenio sa warehouse sa Barangay Busay kahapon. Mismo mga driver ang nanugid sang mapatod sa pagpangusisa sa Murcia kag La Carlota PNP nga inside job ang natabo nga pagpangawat sa masobra 3 milyones pesos nga balor sang kalamay. It's hijack me. Okay, so walang 5 armed men na as claimed nila. And for the province, wala tayong grupo na armado na into hijacking. Una ginpahayag ng Day Orian kag Arsenio nga gin-hijack sang 5 ka mga armado nga lalaki ang 2 ka mga truck nga ila separado nga ginamaneho sa La Carlota City Lunes ang gabi. Nagpakuno-kuno man sila nga ginpang baklid kag ginpahog sa mga wala makilala nga mga persona nga nagbilin sa ila sa sulod sa mga truck sa Barangay Pandanon, Silos, Banwa sa Murcia sa Martes sang kaagahon. Pero nagwa sa pagpang-usisa sang kapulisan nga base man sa GPS tracking system nga na-install sa mga truck, nagrektang mga truck nga kargado sang kalamay sa warehouse sa Bago City halin sa sentral sa Banwa sang Bidalbagan Lunes ang gabi. Matapos madeskarga ang mga kalamay sa warehouse, nagbiyahe ang mga truck pakadto sa Barangay Antipolo sa Banwa sang Pontevedra kag nagpaligad sang 6-7 ka oras antes pa man nagbiyahe sa Banwa sang Murcia. Ginausisa pa sang PNP kundi nagkadto ang namising nga 35 ka sako sang kalamay. May sa follow-up natin ngayon is tinitingnan natin yung 35 sacks. Baka dito somewhere sa 6 hours window na to. Doon binaba. Antipolo? Pontevedra? Pontevedra. Na-detain naman sa Bago City Custodial Facility Sanday Orian kag Arsenio na nagpahayag nga napilitan sila nga magtuman sa mando sang ginpahog sila sang duha nila ka mga anay kaopdaran sa trabaho. Pasakaan sila sang kaso nga theft kag qualified theft pati na carnapping upod sa duha ka mga ginatudlo mastermind nga nagapabilin at large. Driver man sa isa na mong kontrakto. So, tapos, after sila, sa may aligasyon, Magpa-file yung owner ng asukal. Okay. Tapos, magpa-file din yung owner ng truck. Okay. So, ang kaso nila will be theft doon sa mga sukal, qualified theft doon sa drivers, and carnapping. Yara na sa kustudiya sang Bago City Police ang mga truck nga magadulong kuntani sang kalamay pakadto sa Iloilo.